Sa Good Vibes, bangod sa padayon nga pag-uswag sang Barangay Maaw sa Bago City, nagbukas ang isa ka gas station sa barangay. Ini ang nauna nga branch nila sa Negros Occidental. May report si Romeo Subaldo. Duhalos isa na kabanwa o konsyudad ang Barangay Maaw sa Bago City. Progresibo nga barangay kag alagyan padulong sa mga popular karon nga mga tourist destinations. Diri man nahamtang ang Buenos Aires Mountain Resort. Alagyan ini pakadto sa Barangay Mailom kung sa diin kadamo sang resort kag mga kapihan. Kag may lusot man sa sitio Gintubdan, Barangay Aral sa La Carlota City, nga lugar man kung sa diin makita ang mga matahom nga mga waterfalls. Isa ini sa mga rason kung nga napili sang JNP Asia nga magbukas ang ila ikatatlo nga branch sa Isla San Negros sa sini nga barangay. Ang duha nila ka mga branch yara sa Bae City kag Babinay sa Negros Oriental. Ang mga tag-iya dili nagdako sa Negros Occidental, gani luyag nila nga mag-branch out diri. Sunod sa presidente sa kumpanya nga si Mariel Montenegro Magno, sadto pa nila handom nga maka-branch out diri kag subong lang natagaan sang tsansa nga matigayon. Kag ang napili nila nga lugar ang crossing meaning sa Barangay Maaw kay alagyan man sa mga nagapa-south nga nagalikaw sa traffic sa main highway. Ever since we started JNP, gusto gid ani namon nga maka-open man kami occidental side. But now lang gid kami naka-take off on that plan, and this area here was also a big opportunity when we saw that it was for sale. So we saw the intersection, how it looks, how the place is developing with Barangay Mailom and all the mga tourist destination subong, especially during COVID, do mas nag-boom pagid sila. Si punong barangay Jovito Gahaton, ginkalipay ang pabukas ng siniga gas station sa ilang barangay. Sunod sa iya, magadala ini sang dugang nga trabaho sa ilang mga pumuluyo, kag dugang pagid nga pag-uswag sang barangay. Sa piyakon sa pandemic, nagapakita lamang ang pagbukas ng siniga gas station nga padayon ang development sa Barangay Maaw. Ako gid na may ani ko. Kasi ko sang ini nga mga business kay nga isa ini nga develop, nga progress ang barangay. So, sa pandemic, ang aton nga business going to mangyapon na. So, nami mangyapon ang aton nga plus ang aton nga business this barangay. Sang Biyernes, gipatigayon ang opening kag blessing sang gas station. Para pang pabuenas, ang punong barangay mismo ang una nga nagpatughong. Sa subong, padayon pagid ang construction sa isa ka mini grocery store sa kilid sini. I believe after our prolonged plans pa of having a convenience store right beside, we will turn this into like a nice super station bala na for Maaw, for Bago, to have the people deserve it, and of course we want to offer jobs for majority of our employees here actually is from Bago City. So isa gid na namon. Pagbukas pa lang, ginpilahan gilayon ang gas station nga nagapanindugan nga sila ang gasolinahan para sa tanan.